Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules September 1, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. 15 anyos nga lalaki na tampukan balas sa patay. Pamilya Castillo ginkilala nga ilahing mata ang ginpugutan sang ulo nga nasapuan sa barangay 38 kagabi. Sa balita national, pila kadlaw nga pagboto planning nga ipatuman sa 2022 elections. Pila ka health workers kinahanglan ipaagi sa lahi antes makakuha sang SRA. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason. Una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 12 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ging kumpirmara ni Police Station No. 5 Commander Captain John Christopher Masangkay nga dead on arrival sa hospital ang 15 anyos nga batang lalaki aging kilala kay John Ray Cabalhin matapos natabunan sang balas nga karga sang trucking bangod na tumba sa may highway sa barangay Alanghilan, syudad sa Bacolod, Sangaga. Suno kay Masangkay sang ginkuang bata ang hinhingagaw dala sa hospital. Ila pay ni gintinguan nga i-revive apang gindeklarar nga DOA sang doktor sa Metro Bacolod Medical Center. Una dili na dulaan sang preno ang ginamanayaw nga sang amay nga truck nga si John Ray nga ginakilala kay Bobby. Kag pareho ang ila desisyon nga paglumpata apang ang biktima ang natampukan sang balas nga ila karga. Actually sir, ang dump truck pala sir, ang driver kag ang painante niya, bata niya, nag-loose brake sila sir pa dulog balahalin sa babaw. Palapit na sir sa kapihan sa Alangilan. So padulog sila, na-loose brake sila. Dapat yan tingog ni Captain John Christopher Masangkay isang police station No. 5. Sa iwan nga balita lokal, ginkilala ni May Castillo Monge utod niya ang bangkay nga ginpugutan sang ulo kagabi kagabi Martes sa eksklusibong interview sa aksyon na hotline sa kay Monge. Ginkilala sini nga ang ginpugutan sang ulo kagabi amo si Glenn Paul Castillo. Suno kay Monge sa Occidental Mindoro ang ilapulian apang nakalabot lamang diri sa Bacolod ang iya utod matapos nga makilala ang iya live-in partner nga si Annalie. May negosyo nga vape ang mag-live-in kag suno kay Monge ang live-in partner ni Glenn nga si Annalie ang sadto na preso wangod man sa illegal nga droga.
Nagalaom ang pamilya sang ginpatay nga si Glenn Paul Casillo nga tugutan nga ang abya na lamang siningayari sa may syudad sa Bacolod ang mag-claim sang bangkay. Sa nibloan nga nasapon nga gabi ang lawas ni Casillo sa may barangay 38 kag sa barangay 2 naman ang iya nga ulo. Sa interview sa Aksyon BBB ginpang ni Vic Francis Adorio, isa sa malapit nga abya ni Casillo kag sang pamilya bangod sa kabudlay sang proseso kag gina-implementar nga restriction sa National Capital Region. Mabuday sa pamilya ang pagbiyahe agud mag-claim sang bangkay. Sunod pa kay Adorio, paborman ng pamilya ni Casillo kung i-cremate na lamang ang bangkay. Sa karon nagapakig-angot si Adorio sa abya ni Casillo nga yari sa Bacolod kag amo nagasikaso sang tanan para sa mga pwede himuon agud ma-claim ang bangkay. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga dako nga hangkat sa kapulisan sa Bacolod City Police Office ang pagsulbar sang kriminalidad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag sa Vice Alcalde nga uman ang chair sa City Advisory Council, importante sa gihapon nga mayara sang solusyon ang krimen bangod nagatugas ang kakulba sa tion nga may mga unsolved cases. Nagaupod si Familyaran sa panawagan nga mahatagan sang hustisya ang mga biktima. Ginpahayag man sini nga kun basihan ang datos ng otoridad, nagapabilin nga generally peaceful ang Bacolod matapos nga naglubo ang crime against person and property apang madamo lamang sang unsolved cases. Suno kay Familyaran, nagahatag man sa kabudlayan sa kapulisan kung wala sang testigo nga mo ang ginasaligan sang otoridad. Sa nibaluan, sa sulod sang 6 kaadlaw, 3 ka mga separado nga shooting incidents ang nagluntad sa Bacolod nga nagresulta sa kamatayon sang 3 ka tawo nagligid nga Agosto 26, 29 kag 31. Sa dugang pa nga balita lokal, nagapadaan ng search and retrieval operation sang lakas liara DRRMO ang isa ka lalaki nga gan-report na missing matapos nga naglumpat sa suba sang Induruyan sa may barangay Sagang, Banwas ang Lakas Tiliana. Sa Facebook post sang lakas nga na DRRMO, ginkilalang missing sa kay Alviz Nunyal nga residente man sa nasambit nga barangay. Sa interview sa Aksyon Radio kay Rolando Flores, barangay kapitan sang Sagang, ginaligara nga naglain-lain ng paminsaron ni Nunyal sininggaron lamang apang wala siya sa ideya kung ano ang ginahalinan na. Suno pa kay Torres, nagligad nga daw sa nagpangisang bulig sa iya ang pamilya ni Nunyal bangod nga hindi na nila makontrol rason nga iya inigin pakuha kagindala sa banwa para mapainom sang bulong pagkatapos ginbalik man sa barangay. Pagkaaga ginbalik sa banwa ni si Nunyal para bakunahan kag pagkaudto ginpapuli na ini. Ginpahig pa sang kapitan nga nakabaton siya sa tawag nga nagaligar nga nagagwa sila balay si Nunyal mga alas 8 sang gabi ang nagdalagan pa kadto sa subakag didto naglumpat. Bangon sini halin kagabi tubtob subong nagapadayon pang operasyon sang DRRMO sang banwa. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar ni La Castellana PNP Commander Police Captain Ron Darrell Nigos ang report agud sa isa ka 4 ka tuig nga batang babae nga naigo sang kilat alas 5 sang hapon Agosto 31 sa barangay Sagang, Banwas ang La Castellana. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Nigos nga aga nasa naparecord ang report sa diin nagkaagom sang pila sa nawala nga kilid ang bata. Suno kay Nigos, kag base man sa pagsaysay sang amay, ginaligar nga yara sila sa sulod sa napulian sang maigo sang kilatang iya nga bata. Ang report ginkompare man ni Rolando Torres, ang barangay kapitan sang barangay Sagang, kag ginpahayag nga ginaprepare na ang bulig nga ihatag sa pamilya. Hungod nga wala giningadlan ng bata tungod isa ini ka minor de edad. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, KBC Plus mga ka-aksyon na KBC Plus sa mga nagapangita dira sa isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Hindi yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire pa ito my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon na ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you. Sa balita, sa aksyon. TTX sa 500 capsule mga ka-aksyon na sa mga masamit. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginalantaw sa COVID-19 Task Force ng gobyerno ang posibilidad ng multiple voting days para sa 2022 elections para malikawan ang posible super spreader event. Si Saka Forum, ginpag ni Secretary Carlito Galvez Jr. nga posible hindi matigayon ang tradisyonal nga isa kadlaw nga pagboto bangod sa pandemic. Ginpatag ni Galvez nga ilan nakitaan sa Estados Unidos kag India nga naglala pagid ang sitwasyon. Sa karon nagapag-angot ang National ITF ag National Task Force Against COVID-19 sa COMELEC para magpangitas ng paagi para mapanubo ang paglaptas ng virus sa tion sang piniliay. Tinalikdan nga mayo ginpag ni Commissioner Antonio Co Jr. nga plano ang pagpatigayon sa kadaw nga eleksyon pero pwede nga mapalawig ang oras sa pagboto. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Doc III nga maging kwalipikado lamang sa Special Risk Allowance o kun SRA ang mga healthcare workers nga may indirect exposure sa COVID-19 cases kung ipaagi sa layi. Bangod kun hindi, mahimo nga i-question sa state auditors ang gingastuhan. Sa budget deliberations ng Kamara, ginsight ni Doke ang probisyon sa layi sa Pilipinas nga ang healthcare workers lamang nga may direct contact sa COVID-19 cases ang kwalipikado para sa SRAs. Sa nabaluan, madamo nga healthcare workers ang nagreklamo bangod wala pa nabato ng ila allowance para sa ila serbisyo sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa dugang pang balita national, masobra sa 4,500 doses ang COVID-19 vaccines ang nausik pero sunod sa DOH niya nagapabilin sa gihapon nga manubo. Sa briefing sa Committee on Health sa Kongreso sa puno sang DOH para sa 2022 budget, ginpayag ni Undersecretary Mir na kabutahay nga very well managed ang mga pagdumalas ng cold chain facilities para sa COVID-19 vaccines. Sunod kay kabutahing nausik nga bakuna ang humalin sang Marso tubdob Agosto 22, 2021. Sa datos sa tubdob Agosto 29, masobra na sa 33 million doses ng COVID-19 vaccine ang nabakuna sang gobyerno. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginanunsyo ni PNP Chief General Guillermo Salazar nga ginkakas na sa serbisyo ang 7 ka pulis nga ginrekomendar nga pasakaan sang 6 ka counts sang murder kag arbitrary detention. May kang tanan sa kamatayon sang 6 ka mga mag-abyan nga napatay sa ginaligar fabricated nga drug operation sa Bulacan. Sa ginpagawa nga video message, ginpahayag ni Salazar nga kalakip sa 7 nga gikakas amo ang ila 8 pa ka mga kaupdanan sa natabo nga drug operation.
sadtong bulan sang Pebrero. Suno pa sa PNP chief, siya mismo ang nagperma para sa dismissal sang 15 tanan ka mga pulis matapos na pamatud-an sa ginhimong investigasyon nga gintanom lamang ang illegal drugs kag armas o kun armas luthang agud magwa nga lehitimo ang drug operation. Liwat ginpanumdum ni Salazar nga hindi kinahanglan pagkonsentihon ang kaangay nga mga pulis tungod sila ang nagaguba sa kampanya batok sa illegal nga droga kag integridad sang PNP. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 1, 2021. Salubat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.